Mabaskog katingog sa tanan nga kauturan nga ara sa buwa kag sa sulod. Happy Sabat sa tanan. Thank you. Hindi ako maghambal sa prophecy nga wala sa ebidensya kinahanglan sa dalom ara gid kun ano nga libro kag ano nga pages. Kag ini nga topic mga utod, hindi ni sa paghangkat, hindi ni pagbahadlok, kundi ini nga topic aton ini mapreparahan nga kung mag-abot na ini, excited ka na nga maabot ini ang kagitgitan nga hingabuton ang tanan nga Sabat keeper nga nakapreparar ikaw kag ang balaan nga espiritu mga utod ara na sa imo tagsa. Mga moyon kita. Gabhanan kag balaan nga Dios. Sa sini nga aga Ginoo kami nagakalipay. Kag gusto namon Ginoo nga amo gina-acknowledge ang amon Dios nga Amay. Dios nga Anak. Kag Dios nga Espiritu. Sa presensya sa balaan nga Espiritu. Ginoo, please itugot sa taksanan mo kapag nahuna at tagipusoon na may duok ang ining pulong na amon pagkatunan nga iniginawa kami may arat na basko sa pag-atubang sa kagitgitan ining katapusan ng mga adlaw. Labaw sa tanan Ginoo sining aga, mag-usa kami karoon sining ation sa paghantok sa amon tagipusoon na tinluan kami sa dagta samsala in the name of Jesus. Amen. So sining aga mga utod, diri natong karon mahangpan kung saan o matabo ang National Sandilo. Diri ta karon mahangpan kung saan o maabot ang Universal Sandilo. Nagapakilala mga abyan kag mga utod ang kinatawag Sandilo, duwa nga klase. Ang atong kisang mabatian, Sandilo lang gid. Pero kung basahon ta karon ang last day event, duwa ka klase ang Sandilo. Ang first, silingya, National Sandilo. Implementer sa National Sandilo. Ginhambal nila sa Spirit of Prophecy nga silingya, Local Clause of Provision. Pag-abot sa Universal Sandilo, bukos na niya kalibutan, amo niya natawag, General the Clause of Provision. Kag silingya, before the Clause of Provision, before sa Universal Sandilo, silingya, ibukbo sa Diyos ang the final lettering. Ikaw kag ako ang ginahandong natong tanan mga utod nga madawat naton ang balaan nga espiritu. Pero may dako nga pumangkot karon sa imo kag sa akon. Imo kag akon handong nga mapuno ikaw sa balaan nga espiritu. Pero ang siling kong dako nga pumangkot, ano ang imo kag akon relasyon day and night sa balaan nga espiritu? Kay ang balaan nga espiritu mga utod, ang musang pamaraan nga ikaw mahinom. Ang mahinom gamitong sa Diyos mag-loud cry. Kaya ang natawag nga loud cry, diin mapasok ang loud cry, diin mapasok ang natawag the seven last plates, kag diin matakop ang kaluwasan, kag sa diin nga mga inadlaw, tingabuton ang tanan nga kauturan. Ato di karang mabasa. Ang first na ito niya mabasa, mga utod sila sa Universal Sandilo, siling isang counsel to parent teacher and student. Page 390. Siling ni Ellen White, siling niya Sitan is a Bible student. Magsiling kita, Sitan is a Bible student. Siling ni Ellen White, nakita niya si Satanas na nag-study sa Bible, sa tanan, na libro, sa Spirit of Prophecy. Ang pamangkot, paano kita ng mga kaanakan sa Diyos kung wala nag-study sa pulong sa Diyos? Kaya ang sila niya, study to divert mind from the truth. Nabalaan ni Satanas nga sila niya kung ano ang process sa kaluwasan, sa kaanakan sa Diyos sa Iglesia. Gani, gistadihan ni Satanas nga sila niya ang kaluwasan na balaan niya kung paano niya i-divert ang mga una-una sa kauturan nga malimbungan sa tama kapino nga hindi mo malitik. Dapat may ara ikaw kung ako relasyon sa balaan ng Espiritu, i-invite mo siya kada adlaw sa imo, magkaroon ka ng discernment spirit. Maditik ni mo ang daya ng pain. Provision will end suddenly, unexpectedly. Nagpakilala ang pagtakop sa kaluwasan. Sila nga, wala mo ganoon na ako na nga maabot sa hinali sina natin. Last day events 227. Sila niya, this time finally.
come suddenly upon all, and those who have neglected to purify their soul. By obeying the truth, some found sleeping. Nawala, nag-purify. Masapuan siya sa uling adlaw. Pagtakop sa kaluwasan, nga siling niya nagatulog. Lapas-lapas, mayroon kasimba, mayroon hindi. Wala nakadawat sa balaan. Espiritu. Ano ang isa kahangkat sang Diyos sa imo kay sakon? Subong na tayo para kung mag-abot ang kangit-ngitan, ang national sandino, ang universal sandino, kita excited kung yung maabot na ina kung mapreparahan na itong subong. Huwag na isang Diyos, bantala sa Diyos sa Revelation chapter 14, verse 7. Nga sila niya, kahadloki ninyo ang Diyos. Sa tanan ng mga tumulo, kahadloki ninyo ang Diyos. Kapag ginibentala sa imo magsakon, nga kahadlokan nimo ang Diyos, nagaupot tira ng autod, nga simbaha ninyo ang Diyos. Pag ina nga simba, hindi basta-basta, hindi tutuod ng pag-worship sa aton manlulugas. Kabalo magbatas, kabalo magsikway, kabalo magdili sa inyo po galingon. Tungod kay Jesus Christ, bisan mapait, bisan masakit pamatian, ginapasinsya ng mga utod. Nagod kaya ang imo kag akong handong nga madawat naton ang presensya sa balaan ng Espiritu. Kag may advice sa Ellen White sa imo kag sakon sini nga aga. Yeah, sa tanan niya kauturan makita sa libro sa My Fitly By, page 53. Kun ang balaan niya Espiritu mo pakig-upod sa tagipusoon. Buot sini kon imo tagipusoon. Ginahambal sa Spirit of Prophecy sini ni Ellen White, kun ang balaan niya Espiritu ara sa imo tagipusoon, ara sa imo kabuhi. Sini niya magdadiya ini sa tao. Ang tao kita nga mga kanakan sa Dios. Kag ang sila niya, na makita ang iya kasawayan na pamatasan na napakilala gin step by step gin deklarar kagin pabalo sa imo pagsakon sa siling at iyon na sila niya papag-arambalaan niya Espiritu, makita mo sila niya ang imo pamatasan o kung kasawayan nga pamatasan. Ang pamangkot karon mga utod sa mga nabasa tayo, nakita na bala subong aton pamatasan. Kaya ang hambal niya kung ara ang balaang Espiritu, makita mo ang imo depekto. Makita mo na hindi ka banhaan. Makita mo ang imo kagalingon na kinahanglan mo si Jesus Christ. Kinahanglan mo ang relasyon sa balaang Espiritu. Pero kung magsiling ka nga, ako ready na yan sa Latin, ako ya ready na nga mag-worship sa Ginoo, ako ya tutom na sa iglesia, wala na ko ya sa panapanapin pa, mga utod, siling ni Ellen White. May problema imo pag-alagan kay wala mo nakita imo kasawayan. Kay tanan-tanan nga katawhan nga ari sa duta, sila niya hindi perfect. Ina nga balatsyagon, kapag arang balaan nga Espiritu sa imo tagipusoon, sila niya kabalo ka magpatawad sa nagapangayo patawad. Pero kung hindi ka kabalo magpatawad sa nagayo patawad, mga utod, sigurado sila sa statement, wala ang balaan nga Espiritu na nag-work out sa imo tagipusoon. Kapag ara naman ang balaan ng Espiritu sa linya, naluoy ikaw sa nagahimo sa mga sala. Ang ina na pamatasan sa linya, may tinahuron kaangay ni Kristo. Kabalo sa linya magbatas. Si Atanas, wala gid nakaagong sa pagkapapanatawaron kagugma sang Diyos. Sila niya bangon kay wala gin siya naghimo sa matuntun na paghinonsol. Nagatudlo sa imo kay sakon na ang ginabuso sa Spirit of Prophecy sa atong pag-alagad na dapat ang imo pag-akon paghinonsol subong ang mga panahon. Tuon-tuon. Kapag ginhinonsolan ni imo, tingwaan mo paagi sa balaan ng Espiritu nga hindi na masulit. Sila yung isang last day event, page 153, sa katapusan, butan sa Diyos, si Satanas, na ipakita ang pagkatuntuan niya, ng karakter, kagaya, pagkabutidon. Pagkaroon, kita nakasaksi, nga amunan niya yung kakalatabo sa buong panahon, bisan pa sa sulod sa iglesia, nagkatabo. Tugutan sa Diyos, na sila niya na shaking. Before the close of provision, before magtakop ang kaluwasan, sila isang last day events 172, ang pagbahin-bahin mag-aabot sa iglesia, gintag na. Pero inang pagbahin-bahin mga utod, hindi na kita magkabalaka.
Pero kung na-alarma ikaw sa inyong mga oton, imbes na magpahin-pahin ikaw, sila mo nabatian ko ang basang spirit of prophecy na hindi ako magtumang santag na magapapilin ako sa iglesia para napakabot sa matagap sa naluwasan, magkahawat ko ang balaan ng espiritu. Kagsasina, may ara ikaw kapasidad na makita mo sa nahong kagnahong si Jesus Christ. Ang Diyos mga abot sing madali. May ara nga pag-aayag sa pagpain sa mga kaiglesyahanan. Gintad na mga utod, churches, nga may mga katawhan nga malaot kag wala nagahigugma sa kamaturan, wala nagahimaya sa Dios. Ato ni karon tanahon kun si diuni nga katawhan. Magsilay nga ang spirit of prophecy, katawhan na dilong ini mga utod sa sunod sa iglesia, kaanakan sa Diyos, ngayon na mga katawhan, mga utod, hindi sinto, hindi minatunod, kundi mga utod, mayo lang maka-worship, mayo man hindi, mayo man makasimba, mayo hindi, mayo man makapartisipate, mayo man hindi, ginhambal din ang mga utod, nga wala nagahigugma sa pamaturan. Siling sang last day event, page 253, paragraph to. Ang title na mga utod, siling niya, ang katauhan sang Diyos ginama na sa adlaw sang kalisod. Nagapakilala ang tanan ng membro sang iglesia ginaman para sa adlaw sang kalisod. Magsiling kita ng kalisod dito na mga utod sa ginatawag pagtakop sang kaluwasan, pag after sa ginatawag loud cry. Ipa-implementar ang the universal sandilo, mag-aatubang kita sang tama kalison. Sa katapusan, natapos na ang buluhaton. Sa katauhan sang Diyos. Sila niya, nabaton na nila ang ulihing ulan. Amoy ni sang lattering, the final lattering, ang balaan ng Espiritu, ang presensya sang Ginoo. Handa na sila sa pag-atubang sang kalison. Nga ila sugataon. Nagapakilala. Wala ka kabalakan. Wala ka dapat kahadlukan. Kung anytime magsandilo, mag-universal sandilo, kung sumong gin-intak mo ang imo tagipusoon, ang balaan ng Espiritu magapahinom sa tao before the cross of provision. Ang gusto sa balaan ng Espiritu sa imo na pag-worship sa Diyos, sa imo na pagkamatutong sa Diyos, dapat nabuo na nimo ang bunga sa relasyon sa matutuon ng paghigugma sa Ginoo. Siling sa last day event, hindi mo na kaya ng panutuon. Kaya ang magpanuto sina siling niya ang balaan ng Espiritu, ang importante na pundar sa imo tagipusoon ang hangtong nagbuo bunga. Kaysa bunga mga utod pag-abot sa the lottery final day, siling niya ibuo sa Diyos ang balaan ng Espiritu, kaya ang tanan na hangtong ng mga bunga sa ilang tagipusoon panutuon sa balaan ng Espiritu, kaya ang nagluto ng bunga ng loto gamiton sa Diyos pag last call sa ginatawag the loud cry. Sina na time page 227 sa last day event, ang kanto niya nila sandino enforcement before the cross of provision. Nagapakilala mga utod antes magtakop ang kaluwasan. Sila niya sandilo enforcement before the cross of provision. Nagapakilala sa imo kasi ako ng tama ang pagtuon. Last day events page 145. Sila niya ang imoon sa aton dominasyon, sa aton gobyerno, siling panggobyerno sa kalibutan, gintad na sa signs of the time. Last day events page 245. Anong ginambal ni Ellen White? They will say, we have a law. God's law is nothing to them. Sabuan, sang Sabado, sang mga iglesia, sang mga Sabbath keeper, wala ina sa iyo. Our law within is supreme. Nagapakilala, magapainal, magaduso, kag-amo ng tumanon, ang kasubuan, nga kita hingabuton. Ara na kita sa katapusan, kung hindi matapos, ibu-bu na sa Diyos ang latinin para ikaw maaman sila ng panahon. Ang aton lahi, ang mas mataas para sa ila. Wala kita na sila mga otod, sila niya freedom. Dapat may ara ka na balaan ng Espiritu. Last day events page 129 paragraph 2. This prophecy will be fulfilled. The United States shall enforce Sunday observance.
which Rome claim as a special acknowledgement of our supremacy. Amo ining palaaboton ang ginatawag universal side the law. Ya pag-abot sa universal side the law. Sila isang last day bench 145. Sa mga korte, sinangatain ang kanakan sang Diyos ang mga matarong. Sila niya, ang mga hukom magabalibad sa pagpamati sa mga kaanakan sa Diyos. Kung maabot na gin man ini mga kauturan ko, hindi ka na magproblema kay natunaan naton subot. Natagna na ini. Kapag nag-abot na ina sa sunod ng mga inadlaw, makasiling ikaw, amo ini ginapaabot sa mga membro sa iglesia. Kaghanda na ko mga atubang sa kalitngitan kay subong na preparahan ni mo mga utod na hindi ikaw malaglag sa ulihi ng mga adlaw kay ako nabasa kag nabatian. Sinangatay ang kanakan sang Diyos na nakadawat sa the full of black terrain. Kaginaman niya, siling niya, angels will supply the needs of God's people. Ara mo ba sa o? Kagang hambal pakitirin, why? Nga akong nakitaan. Buot siling on, kung magsiling kita nga akong nakitaan, sa mata kag mata, nakita sa aton propita. Kaginsulat niya sa early writings, page 282, kag makita man sa truth about angel, 268, nga siling nerin, why? Ako nakitaan nga ang mga matarong nagapalagyo bangod kay sila ginahingabot halin sa mga city kag village sila nga ginahingabot arang kagutom ang kauhaw sila nga apang ang mga angel nag-provide sa ila sa pagkaon kag tubig samtang ang mga malaot nagakagutman kag ginauhaw. Nagpakilala sa sina nga tayong mga utod. Maliwat naton ang aton relasyon sa iglesia, relasyon sa balaan nga espiritu. Kag mahimo naton ang pagkamakogihon, kag mahimo ang matutuod nga pag-worship sa matutuod naton nga Dios para sa katapusan ng mga adlaw kita maaman subo nga panahon ang bugay 24 hours mga utod. Amen. Kag diri mapasok silinga ang ginatawag then for all who do not honor Sunday. Aring mga utod, mabasa gid siya sa last day events, page 257, paragraph to, gin-mention sa spirit of prophecy na sila niya kamatayan para sa tanan na hindi magpahindalong sa ginatawag Sunday worship. Kag-amo ini mga utod din na maigo ang mga kauturan sa iglesia na hingabuton kay aton ini tindugan kay siling sang Diyos. The Sabbath is the seal of the living God. A decree went forth to slay the sin. Magsiling kita ng the sin ang mga balaan. Sinong balaan? Ang mga Sabado, ang mga matutong na nagpahindalong sa Diyos. Kag siling niya, which goes then to cry day and night. Hiya naging dahilan sa mga kauturan na ininga decree, ginbaba, nga utos, nga kasuguan, ginaprob, ginseryuhan, gintagna, nga maabot, nga ikaw mga kumakadawat sa supreme, nga kasuguan, nga kita papason, kita pamatyon. Siling niya, amuin ang kabandanan, nga ka, mga kauturan, sila nga naging dahilan sa pag-ibi, adlaw, gabi, mga utod. Pero hindi ikaw mag-ibi, adlaw, gabi, kaya na-alarma ka subong, nakasiling ikaw, nabatian na mo ini, nga amuni sa uli yung mga adlaw, interesado na kami mag-abot ini, kaya kung hingabuton na kami, hindi man kami mapatay, kaya ginsilyuhan ikaw sa balaan nga espiritu. Ang pamangkot, mga utod, amuni, paano mo masigurado na masilyuhan ikaw, mga utod? Ang pamangkot mga utod, amo ini, Ginoo, ano ang akong subong relasyon sa balaan ng Espiritu? Kaya ang balaan ng Espiritu, among magpahinom sa akon, Lord, wala akong relasyon, wala ko sa ginaknalis. Pero ang tahong, ngayon na pamangkot, kaya ang sabat amo ini, salamat kay may panahon pa. Tanan, mahipo pa natong subong sa tubangan sang Diyos. Ang tanan ng mga tiko na dalanon, makurek na doon sa tubangan sang Diyos. Kag i-invite ang balaan ng Espiritu, Diyos ng Espiritu, pwede mo sa tawag in the name of Jesus sa balaan ng Espiritu.
Espiritu, Ginoo, ginakinahanglan ko ikaw na i-comfort mo ko, Ginoo, sa inuras lang. Linibo, nga thousand will be converted under their testimony. Ang mga kauturan, sina nga panahon na ang mga kauturan nakababit sa maraan nga Espiritu, gamiton sang Diyos mag-loud cry sa pagsingkit mo sa balita. Magapalapit sa imo, tayo magsiling, ako ay binhi na nadaan nga nakita ko ang balaan nga Espiritu sa imo. Magpagdahawat kami sa Diyos ninyo na ginaalagad, naabot niya mga utod sa natawag na loud cry. Tapuson sa Diyos sa madali nga panahon ang buluhaton paagi sa gaho sa balaan nga Espiritu na ikaw kad ako iyagin gamit. After mga utos ng loud cry, masunod ang itawag na 7 last plagues. Pagsunod sa 7 last plagues, mga utos, wala na ang bugay, wala na sa kapatawaran, sina na tayong siling niya si Jesus Christ, magwa na sa most holy place. Kag mga utos, samtang inan ang magwa sa most holy place, takot na ang bugay, wala na kaluwasan. Last day, man. Plus 230, may mga destinasyon ng mga katawahan, life or death, sa kabuhi o kung kamatayan. Sina nga tayo, gin-address ini mga utod sa mga katawahan sa iglesia. Kag ang matabo, mga utod, amo ini. Early writings, page 56. Siling niya, katapos na nagwa si Jesus Christ sa most holy place, ginsira niya na ang curtain. Mo si Lord, King of King na si Jesus Christ, hari ni sa mga hari, Diyos na siya mga utod, nga siya magbaba, kay kuwao niya na ang mga tino, ng mga katauhan, pagtakop siya sa curtain, niya, I turn to look at the company, who will still bow before the throne, nakita ako, nagbalikid ako, sa kadamaan, ng mga tao, nagapadayon sila tangla sa langit na gayaong na Lord, kinanglan namon ang balaan ng Espiritu. Apang siling ni Ellen White, siling niya, they did not know that Jesus had left it. Wala siling niya sila kapalo na ang Diyos nagwa na sa most holy place. Wala nang bugay ang balaan ng Espiritu. Nagbalik na sa langit. Wala na sang comfort sa mga lapas-lapas kag sa mga wala nagpadayon sa pagkamapugihon sa atubangan sa pag-worship sa atong Diyos. Gintag na mga utod, nga kadamo lapas-lapas. Gusto magmatutong, gusto magparticipate, gusto maghatag sa iglesia, gusto magmatutong, sila niya apang nagasigitan na, pero wala nang balaan ng Espiritu, naulihi sila mga utod. Sinangatayin na sila niya wala nang bugay, nagkuha na si Jesus Christ sa most holy place. Sila niya ang kinmensyon sa may faith live by, sila niya ang kaso sa kada tao na hukma na kag wala na sa pagtubos sa pagtinlo. Sila niya, and there will be no atoning blood to cleanse. Wala na pagtinlo, wala nang bugay, hindi ka na pwede magpanapit, magpakumpot sa balaan ng Espiritu. Kaya sila niya, ang bugay nagtakop, kag wala na ang dugo na magtinlo, tukling, pramsing. Kung nakita mo ngayon mga kasawayan ikaw sa imo ng mga tagipusod, may dagta ang siling ni Jesus Christ sa Step to Christ, page 46. Siling niya, imo ginakilala karon nga kinanglan mong balaan niya Espiritu, ang humble ni Jesus, comfort niya ini sa imo, like sa ako. Siling niya, a sin's polluted heart, for Jesus to purify, siling niya to cleanse by His own blood, and save by His matchless love. Magsiling kita matchless love. Siling niya, tinuan niya ikaw kag ikaw makaagom sang gugma ni Jesus Christ na hindi mo masaysay. Matchless love. Subong, kaya ara ang bugay, bisan ano kay itong sa imo nga dagta sang sala sang imo tagipusoon. Siring niya, matinluan niya ikaw, kaya niya ikaw tinluan. Siring niya, sang iya dugo, kaya ara siya sa most holy place. Ang gusto sang Ginoo, bago magtakop ang kaluwasan, amo na hindi katinlo ang aton tagsa katagipusoon. Amen! Imuon ka sang balaan niya Espiritu, niya kaangay-angay gid sang dagway, kagbatasan.
ni Jesus Christ. Sa libro sa Heavenly Place, page 45. Sila niya, God unmixed with mercy. Bisan sila niya, bisan gamay lang tani na nakamix siya ang pag-comfort sa marahang espiritu. Naging comfort siya tani, mga utod. Wala gin sa kapatsyag, kurangkon sa natawag na comfort sa ginagsakit siya para sa imo at sa akong kaluwasan. Wala gin siya nakaangkon. Bisan gamay lang nakaluo isang God the Father. Kundi ginaantos niya gin ang cross ang Calvary para matuman ang tagna ng tanan-tanan na tao na gusto magtino makaangkon sa pagpanumbalik sa Diyos nga Amay. Testimonies for the Church, page 213. Gintag na, masin niya, hindi ang tanan niya nagabantay isang Sabado, masilyohan. Ara, mga utol ang tagna. Nagapakilala, bisan nag-worship kita, gintag na ng mga utod, na hindi ang tanan, nagabantay sa Sabado, masilyuhan, bisan sila nagapakilala, na maayo, maayo magwali, maayo magsupport, pero sa uling adlaw, nasakuan sila mga utod, na kulang ang ilang na pag-worship, ilang bunga, wala na buo. Ano pa rin? Siling niya, ang silyo sang Diyos, hindi na mabutang sa mga mahigko ng mga lalaki kag babae. Gain mention, ang silyo sang Diyos, sa ulihing adlaw, hindi mabutang sa mga agtang sa lalaki kag babae. Nga, siling niya, nga hindi himpit. Ang tanang nga makabaton sang silyo, kinahanglan na wala sang dagta. Mga utod, ara ang mensahe sa imo kang sakon karon nga dapat ikaw nga nag-aalagad sang Dios wala dagta. Kun nakilala mo karon yung may dagta ini, amo na ning time nga ato ni i-release pagi karon sa pagluhod sa aton worship sa gabi kag kita tuturan sa balaan ni Espiritu nga kita makaangkon sa balaan ni Espiritu. Kag siling isang may fitly by ang gusto na comfort sa Diyos sa inyo kaysakon niya ang pinakabakasasana hindi na kinahanglan niya mahadlo nabayaran na ang utang ta sa kasuguan na agi kay Kristo ang makasasala sila niya makadawat na sa insakto ng mapasag-uli sa relasyon sa malaan ng Espiritu. Jesus will say they are mine. Wow. Kanami ba tiyago, no? Saka niyo mga utod para sa imo kasi ako. Ye shall receive power. Page 359, sila niya, Jesus will say, they are mine. I have purchased them with my own blood. Amo ining ginakaugtan ni Satanas. Kay kita mga utod, na-comfort sa balaan ng Espiritu kung magpalapit sa bugay. Pero si Satanas, wala sinibahin, kundi ini para sa imo tagsaton. Amen! Diri na itong mga utod-tunan. Ining pito. Kapamaraan. Nga sila niya, amo na ning imo mag-akon balon. Sa tanan nga gintun anta ang pito kaleksyon dapat imo mahugtan imo picturean kag adlaw gabi imo dumdumon nga amo nay benepisyo nga imo nakuha sa atong pagtipon siringa tion siringa number 1 when the Holy Spirit speak to your heart sa tion nga nagapakighambal ang balaan nga Espiritu sa imo tagipuson ano ang imo response. Ano ang imo balos? Nga subong nga panuktok ang balaan nga Espiritu. Number 2, sign of the Holy Spirit presence. Dapat ikaw kag ako makabatyag sang sinyalis ang tanandaan sa presensya sa balaan nga Espiritu. Dapat niara kita relasyon nga maalarma kita, mapatsyaganta, siling niya, ang mga talandaan sa presensya, sa balaan ng Espiritu na si Jesus Christ nagapanawagan sa imo tagsaakon. Nga please, tama na, pasidonggi na ang balaan ng Espiritu. Number 3, know yourself, know the enemy.
Dapat imo hibaloa, hibaloon mo ang imo kagalingon kada ang pinaka-importante imo gitstadihan si Satanas ang imo kaaway para ikaw magdaog sa ulihi nga mga adlaw, mga utod ang hangkat sa imo kisakon ang imo kagalingon, imo hibaloon kag imo man istadihan ang kaaway nga hindi kita malinlang sa ulihi nga mga adlaw. Number 4, siling nga fight the good fight with all thy might. Moat silingon, magpakig-away sa bukos mo na masarangan. Nagapakilala mga otod ang balaan ng Espiritu. Nagalantaw sa imo kung astagin sa no, astagin din ang imo percentage sa pag-alagad, sa pag-uyat, sa pagkapyot, silisuka na hindi mo pagbuyaan kag sa tiyon na ikaw madagdag ng mga utod, silinya ang comfort sa barang espiritu, imo maangkon kay amo na ng kapasidad sa taong sa ulihi ngadto. Number 5, the ability to take on suffering. Dapat ikaw kadako may aray ka abilidad sa pagpasan sa tanan nga kasakit bisan sa iglesia, bisan sa panimalay, bisan sa mautod sa atong panibot sa panimalay. Sila niya dapat makita sa kaanakan sa Diyos na sila niya may aray ka abilidad to take on suffering. Wala paglapas kundi nagapagkayon. Number 6, the willingness to surrender. Ang gusto sa Diyos kusang loob din mo nga isurrender mo na ang imo at lagi pasokan sa Diyos. Number 7 last, God will fight your battle. Ang Diyos ang magpakig-away sa imo kaawayon mo. Kaway, nagapakilala kapag na-intact mo ang matutuon mong relasyon sa imo angel, sa God the Father, and God the Son, and God the Holy Spirit. Siling niya, God will fight your battle. Thank you, mga utod. Happy Sabbath sa inyong aga.